Kag sa Good Vibes Weekend Call Center agent sang una nangin baker kag subong isa na ka-vlogger. Samtang Cadiznon Palaro medalist magapasakop sa ASEAN Junior Championship. Siyang isa ka anay call center agent nangin baker kag karon kilala na nga content creator kag nagpatigayon sang pinakauna nga cake picnic sa Bacolod nga gintambungan sang 300 ka mga home bakers. Aton siya kilalahon sa tripping ni Ruming sa Sabado. Matapos nga mangin madinalagon sa badminton competition sa Palarong Pambansa 2025, balik training ang Cadiznon shuttlers para sa natalana nga ASEAN Junior Championship kag World Junior Championship. Aton kilalahon ng gold kag silver medalist nga nagtiglawas man sa Western Visayas sa national competition sa episode sang Bida sang Liga sa Sunday.